Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 nga balita sa Negros Island region ang amon itulong sa inyo. Kagyaring aton top story subong nga adlaw, September 9, 2025. Negosyante nga isa man ka contractor, patay sa pagpaniro sa Bacolod City. Public hearing para sa GMO ordinance, ginpatigayon. Congressman Toby Chanco nagsilinga para sa reforma sa Kongreso. Si Bacolod Congressman Albi Benitez ang dapat maging House Speaker. Bangkay isang babae na sapuan sa kampo sa Escalante City. Kag sa good vibes, solid waste management sa Mabukal pwede masunod sa iban nga mga resort para mabuhinan ang basura. Pinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, isa ka weak ash emission ang na-monitor kahapon sa bulkan Kanlaon. Sunod sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, nagsugod ang ash emission sa Summit Crater 5:25 sang hapon sang Lunes, kag iniyang na-capture sang IP cameras nila. May 75 meters ini nga kataason, kag nagpadulong sa west-southwest nga direksyon. Pero sunod kay Toleme Maniego, ang Science Research Assistant sang PHIVOC sa Kanlaon Observatory sa Carlota, wala sang may nag-report nga natupan sang ash fall. Wala man sang may na-record nga seismic activity. Pero pada na monitoring sa PHIVOC, bangod mahimo man nga indikasyon ini sang posible volcanic eruption o kun hazard. Nagapabilin sa alert level 2 ang bulkan Kanlaon. Indication nga may worst case scenario like eruption and other mga volcanic hazards like PDC, mga ng mga volcanic tremors. Sa number 9, kaso sang hand, foot and mouth disease sa Bacolod na dugangan. Barangay Estefania may pinakamadamo nga na-record. Sa ulihing nga semana sang bulan sang Agosto, may nagdugang nga napulo ka mga kaso sang HFMD sa Bacolod City base sa report sa City Health Office. Gani nagdangat na sa 130 ang HFMD cases sa syudad humalin sang bulan sang Enero. Nagapangunang Barangay Estefania nga may 15 ka kaso. Ginsundan sang Villamonte nga may 14, Tangub 13, kag ang Mansilingan, Kabug kag Singkang Airport tig-siyam ka mga kaso. Kalabanan sa mga kabataan nga nalatnan sang masakit ang yara sa edad nga isa tubtob na pulo ka tuig. Panugyan sa City Health Office sa mga ginikanan, ipahangup sa mga bata kung ano kaimportante ang pagpanghugas sang kamot para makalikaw sa balatian nga masami nagauso kada magbukas ang klase. Sa number 8, bangod sa mga nangin epekto sang signal jamming sa negosyo kag kabudlayan sa komunikasyon, hindi na pag-ipatuman sa Bacolod City Police Office ang signal jamming sa Masskara Festival 2025. Inya sunod sa Bacolod City Police Office Director Police Colonel Joresti Coronica. Sunod kay Coronica, mapatuman lang sila sang signal jamming kung mag-abot ang presidente para sa iya nga seguridad. Samta ang gun ban sa tion sa Masskara ang igaduso sang PNP nga ipangabay ni Mayor Greg Gasataya sa pamunuan sang PNP para likaw man sa madugo nga mga insidente. May 1,600 ka mga pulis ang plano nga ipahamtang sa nga BCPO sa bilog nga syudad sa Bacolod sa duha ka semana nga selebrasyon. May 700 ka mga organic nga mga pulis kag dugang nga masobra 800 pagid nga plano nga idugang. Sa October 1, magasugod ang Masskara Festival kag magalawig tubtob October 19. Gun ban, we will recommend. But signal jamming, until now, wala pa sa isip namon nga mag-recommend. Ang request for gun ban, dito gina sa kay Chief PNP. So, si Mayor na ang mag-request.
Sa number 7, arestado ang 33 anyos nga lalaki sa ginpatigay nga buy bust operation sa Purok Santo Rosario, Barangay Bata, sa siyudad sa Bacolod, kainas ang kaagahon. Kapin 70 grams ang ginasuspetsuhan shabu nga nagabalor 476,000 pesos ang na-recover sang katapos ang Bacolod City Drug Enforcement Unit gikan sa subject nga ginkilala kay alias Dodoy. Ginalegar nga nagbaligya sang suspected shabu sa police pusher buyer ang subject sang buy bust. 5 ka sachet sang ginasuspetsuhan shabu, 1,000 pesos nga marked money kag iban pa nga pagkabutang ang nakuha sa lalaki. Kaso nga pagsupak sa Republic Act 9165 o ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang ipasaka batok sa gindako. Sa number 6, gintagaan sang medalya ng sugatang magiting si Police Executive Master Sergeant Nino Noynay sa Police Regional Office Negros Island Region. Siya ang police nga may malubha nga pilas sa mata matapos nga ginbuno sang suspect sa pagpangbuno nga iya kuntani nga arestohon. Ginpangunahan ni Police Brigadier General Arnold Thomas Ibay, Regional Director sa PRO-NIR, kaupod si Negros Occidental Police sa Provincial Office Director Police Colonel Ronan Claraval ang paghatag pasidungog sa PNP Wounded in Police Operation sa Silliman University Medical Center. Suno kay Ibay, sa pihak sa delikado nga sitwasyon, ginhimo sa gihapon sa pulis ang iya nga nagakadapat nga himuon bilang alagad sa kasuguan kag nagakaangay lamang nga sundon man sang iban nga pulis ang iya ginhimo. Sa nagligad nga semana sang nagresponde ang pulis sa isa ka kaso man sang pagbuno sa Santa Catalina, Negros Occidental matapos nga ang suspect ang nagmaoy kag nagpangbuno kay wala ginbaligyaan sang ilimnon sa Tiangge. Nagresponde si Noynay kaga iya arestuhon kuntani ang suspect sa iya sini nga balay apang nagbato ini kag ginbuno sa mata ang pulis. Sa number 5, nasapwan ang bangkay sang 27 anyos nga babayi sa sulod sang katubuhan nga sakop sang sitio Palaw, Barangay Balintawak sa Escalante City kahapon. May pila sa ulo ang biktima kag iya underwear ang yara na sa iya kilid. Residente sa Barangay Washington sa Escalante ang biktima kag may duha ka mga kabataan. Suno sa panaysayon sang Iloy, naglisensya ang iya bata nga mamista sa sitio Palaw. Mga alas 9 sang gabi sadtong Domingo sang nagpabalo ang biktima sa iya mga kaupdanan nga manghihiini apang wala na nakabalik. Ginpangita sang ginikanan ng ila bata tubtob las 11 sang gabi apang napaslawan sila. Lunes ang aga ginusoy liwat sang ginikanan ang katubuhan malapit sa lugar nga may pista. Nakita sang Iloy ang tsinela sang biktima sa kilid sang katubuhan gani iya ginsulod ang kampo kag didto na diskubrihan ang bangkay sang iya bata mga 4 ka metros ang kaluyoon sa dalan. Nag-request ng Escalante PNP sang bulig sang Provincial Forensic Unit agud mahibaluan ang gintunaan sang kamatayon sang biktima. Sa number 4, negosyante nga isa man ka contractor patay sa pagpaniro sa Bacolod City kainas ang aga. Magabukas kuntani ang negosyante sa iya hardware sa may Bonifacio Street sa kilid sa Bacolod Central Market sang siyang gintiro sang gunman pasado las 7 kainas ang aga. Nag-agong sang igo sang bala sa likod sang iya ulo ang 52 anyos nga biktima nga ginkilala kay Romy Lee tag-iya sang Bacolod Republic Hardware Incorporated kag sa impormasyon nga kuha sang PNP isa man siya ka contractor. Ginhingagaw pa dalagan sa mga tawo ang salakyan agud makuha kuntani ang plate number apang wala sang plaka ang getaway vehicle nga isa ka SUV. Suno kay Police
Captain Francis Depasukat, hepe sa Bacolod Station 1, gindala ang biktima sa Riverside Medical Center apang ini ang ginbawian sang kabuhi. Nag-request na sang CCTV footages ang kapulisan sa mga katupad nga establishmento apang suno kay Depasukat kalabanan ang guba o kung wala gid sang na-install nga CCTV. Apang sa inisyal nga investigasyon, nagasuksok sang kalo kag jacket ang mga suspect nga posible madugay na nga nagabantay sa rota sang negosyante. Mga masobra isa na kadekada ang negosyo sang biktima nga isa ka contractor supplier suno sa pulis. Ginsiling pa ni Depasukat nga nagatalikod sa gunman ang biktima sang siya ang gintiro. Sili ay kaduhan na nga contractor nga gintiro sa Negros humalin Agosto. Duha ka mga lupok ang nabatian sa mga nakasaksi antes na tumba ang biktima. Mga babae yan, nag-a-assist pa to yan sa mama. Si Way ko yung kasita sang kung anong nagkalatsabo na doon. Basta nakita ko lang paglupok, nagbalikid lang ko, ang nakita ko. Tapos, duwa ka lupok, pagtumba, nakita ko din ang tao nga tiro. Ginbalikid, pa mo. Pero Way ko nakita yung itsura, kung ano itsura yan. Pero ba, ma'am, nag-short siya, nakabulit? Ang short niya lang nakita ko, naka-blue. Naka-blue, naka-chinelas? Sa number 3, gina-recommend ang Office of the Civil Defense Negros Island Region ang duha ka mga proposed projects ng Bacolod City kag sang Moises Padilla nga malakip sa Kanlaon Recovery and Development Plan. Sinilamang ginbisita ni OCD NIR Director Donato Sermeno III upod ang Regional Task Force Kanlaon Regional Incident Management Team ang mga proposed projects sa duha ka banwa kag ukon sa duha ka mga LGU kag para man magpatigayon sang inspection. Suno kay Sermeno sa Bacolod City, ginaduso ang rehabilitation sa water supply. Suno kay Sermeno tungod nga apektado ang supply sang tubig humalin sa paglupok sang bulkan sa June 3 kag December 9, 2024, ginaduso nga lain na lamang ang kuhaan sa water supply pero sa barangay Hagimit sa gihapon. Inya nagabili sang 60 million pesos. Sa Moises Padilla naman, proposed bridge construction na ginaduso patabok sa barangay Inolingan. Suno kay Sermeno, ini ang magaserbe nga alagyan sa mga pumuluyo sa lugar kung sila ang maga-evacuate sa tion nga may disaster nga matabo kaangay na lamang kung maglupok ang bulkan. Ini ang nagabili sang 60 to 80 million pesos. Kahapon yung nag-send ako nagpadala ko sa after activity report sa central office na favorably recommending ang duwa ka proposals na include na sa Kanlaon Rehab and Development Plan natin. Sa number 2 na votas Representative Toby Chanco nagapati nga para sa reforma sa Kongreso, si Bacolod Congressman Albi Benitez ang dapat mangin House Speaker. Sa interview kay Ina sang aga sa ANC sa kay Congressman Chanco, iya ginkumpirma nga may mga kongresista nga luyag sang pagkambyo sa liderato sang Kongreso ilabi na karon sa eskandalo nga ginapangatupang sini. Dugang pa niya, ginistoryahan na nila ni Bacolod Lone District Congressman Albi Benitez nga mas maayo kung siya na lang ang mangin House Speaker sang Kongreso. Nagapabor naman diri kuno ang iban nga mga mamalidha pero ang ilalang sa karon nga ginapaligban kung bala makuha nila ang numero para mapakambyo ang liderato sang Kongreso. Kahapon gid lamang napahalin si Senator Francis Cheese Escudero bilang Senate President kag ginbuslan ni Senator Tito Soto. Si Chanco ang nakadiskubre sa binilyon ka pesos nga mga insertions nga ginhimo sa budget. Isa man siya sa mga wala nagboto kay House Speaker Martin Romualdez para magpamuno sa Kongreso. Ang yangalan ang isa man sa mga nagtuhaw nga posible
mangin House Speaker magluwas sa kay Benitez. May impormasyon si Chanco nga hindi mapasugot ang kampo ni House Speaker Romualdez nga buslan siya ni Benitez. Pero kung si Chanco naman ang pamangkuton kung luyag sa mga kongresista sang pagbago sa Kongreso, si Benitez ang nagkakaangay nga mamuno sa lower house. If we want a change, and it must be a total overhaul. It cannot be a cosmetic change just to make it appear that we changed one person, no? So I don't know if hindi pa pwedeng si Albi. Ako kay Albi ako. Okay, that's why I'm this vocal, no? Kay Albi ako. Kag sa number 1, public hearing sa Negros Occidental GMO Regulatory Ordinance nga ginaduso ang ginpatigayon kay Ines ang aga. Grupo nga nagapamatok sa GMO ang ginapasubmit sa ilang nga position paper. Pero pila sa ilang nagapati nga kumbinsido na ang mga proponent sang ordinansa nga ipasar ini. Yaring report. Napuno ang session hall sa sangguniang panlalawigan sa Negros Occidental sa mga stakeholders sa nagapabor sa GMO Regulatory Ordinance kag sa mga nagapamatok sini. Si Provincial Administrator Rayfrando Diaz nga nagatiglawas ang Executive Department ang nagpatpat sang rason kung nga kinahanglan ang ordinansa. Isa na diri amo ang food security. Paagi sini matugutan ang production sang GMO feeds para sa livestock. Dugang pa niya, padayon ang suporta sa organic farming pero dapat manhatagan sang ligwa ang mga farmers nga may preference sa non-organic. Ang aton organic movement, padayon na iya, pero hindi naman pagtapakan ang iban nga industriya. Kung ginpaaway talang ang aton nga mga manok-baboy, kag manok-manok, kag aton nga mga kapihan kag restaurant sa una, wa ito sa industrial base. Tanan maginamong. Nagpresent man si Renante Ordonio nga isa ka scientist sa Department of Agriculture Philippine Rice Research Institute. Iyagin sila nga may mga ahensya sa gobyerno nga nagatutok sa GMO lakip ng safety sini. Iya man ginpatpat ang papel sang GMO kag ang importansya. Sarang suno sa iya mag-coexist ang GMO kag organic agriculture. Concurrent or sabay na pag-cultivate ng organic, conventional, identity preserved and biotech crops. Pwede pong sabay at magkaibang lugar lang. Meron naman po tayong Organic Agriculture Act, naka-specify din po doon na kung ano po yung dapat na gawin. So grounded in consumer preference and farmer choice. Yun po yung keyword na naman po ulit. Yung choice po, na sana magkaroon din po tayo ng choice. Sunog kay Board Member Andrew Montelibano, ang chairman sa Committee on Agriculture, kag amo ang nagapreside sa hearing, ginhatagan nila sang tion nga makasubmit sang ilang position paper ang mga nagapamatok sa ordinansa. Kung tani mahangpan sang tanan, suno sa iya nga samtang nagalakat ang panahon, luyag nila nga hindi maulihi ang Negros Occidental sa mga pagbago. Hatagan sa nagakaigo nga konsiderasyon ang kaundan sang panindugan sang grupo, kag tutukan nila ang iga-submit nga committee report. Tungkuan pa na namon tanan para if we need to redraft the ordinance, we will redraft kung anong include, anong ikakson. But as I've said, we will take everybody's kung anong consensus ang iban para to improve it and to make it acceptable to everybody. Para naman kay Eliseo Ruzal Jr., ang advocacy officer sa Masipag nga isa ka national organization, hindi patas ang pag-facilitate sang hearing. Pero nagapasalamat sila bisan paano nga nabatian ang ilang nga mga panindugan kag bahin. Dugang naman ni Ruth Gamboa, nga retired professor sa biology sa UP Mindanao, kayang GMO option man kung tani makabuhat sang isa ka informed nga desisyon ang mga mangunguma. While there's a consultation, I think it's already predetermined. They had set their mind to approve it. So we'll find ways how to oppose it. Because clearly everyone in the room, all farmers in the room are opposing it, questioning it. GMO is an option for farmers. Okay. So kung may option, that means we would like the farmers to do
a decision to get to a decision that is informed, no, duly informed. Suno kay Montelibano, ginakilala niya ang sentimiento nila angot sa isang pagpatigayon sa hearing, pero hulaton sa gihapon ng ilang suggestion para ma-harmonize ang ordinansa para man sa tanan. Sa pihak na bahin, isa ka anti-GMO protest ang ginpatigayon sa Kapitolyo sininga hapon. Sa good vibes ang ginahimo sa basura sang Mambucal Resort and Wildlife Sanctuary ang pwede masunod sa iban nga resort. Ang mga daan nga bedding, sako kag plastic ang ginahimo na sa mga mapuslanon pa nga mga bagay. May report si Romeo Sobaldo. Ang ining nga vampirus bat nga isa sa mga wildlife nga makitaan sa Mambucal Resort and Wildlife Sanctuary ang himo sa mga bagay nga basura na kuntani. Ang pakpak sini ang himo sa daan nga mga habol. Ang lawas himo naman sa fibers ang ulunan. Gindugangan sa mga scrap nga wires amo na sini ang hitsura. Ang ini naman nga black spider himo sa mga kable gikan sa nagkanatumbang nga poste bangod sang bagyo. Ang lawas himo man sa fibers ang ulunan. Gindugangan lang sa creativity sa mga empleyado man sa Mambukal amo na sini ang resulta. Ang ining chandelier, himo sang ginpang-utod nga mga botelya sang ilimnon nga amo ang permi nga ginabilin sa mga turista sa resort. Nagaangot ini sa stand sang guba nga stand fan kag chandelier na siya. Ang ini nga relo, himo naman sa mga wala na ginagamit nga mga yabi. Ang ini nga lamesa, ginpuno sa mga ginpakulob nga mga botelya. Pwede na matungtungan. Ginimo nila ini bangod hindi lang pwede nga isalig tanan sa Provincial Engineering Office nga amo ang nagahakot sa ilang nga basura. Sa kadamuon sang tawo nga nagakadto diri, kinahanglan nila mapangitaan sa pamaagi nga mapuslan pa ang basura. Sunod sa kay Mark de la Cruz, ang pamuno sa Solid Waste Management sang Mambukal, sa sini nga pamaagi, mapahagan-hagan ang waste sang resort. So sa amo ni nga waste, na-lesson gid man ang mga waste sang Mambukal. Oo. Kaya even ang mga karton, dala namon sir sang mga supplies namon, ma-convert naman into something ng mga amamuna. Or pinahatagan man iba, hindi kami flower garden nga nag-open. So instead of using plastic for their packaging, dala, karton na lang sila nila sa mga bulak. So anything nga pwede mapuslan ginagamit gid. Oo sir. Ang mga sako kag plastic sang detergent soap ang ginhimo nga bags. Ini ang ginagamit sa mga empleyado kung may baklon sagwa para hindi na magpasulod sang single-use plastic. Ang ini naman nga malapad nga bag ang himo sa sako sang habon sagwa, daan nga habol sa sulod equals waterproof nga bag para sa mga inog pa laundry. Ang plastic sang habon nga ginbutangan man sang linen sa sulod, file holder na. Ang ini naman nga apron nga ginapagamit sa kitchen staff ang himo man sa daan nga habol. Kag ang plastic sang habon nga gin-convert man sa apron ginagamit sa mga dishwasher. Proteksyon para hindi mabasa. Ang shredded papers ang ginadulong sa isa ka gift shop sa Bacolod para gamiton sa pagputo sa mga mabuka nga mga bagay nga ginabakal. Sunod sa kay John Darren Serap, ang assistant sa Solid Waste Management sang resort, ang plastic bottles nga ginabilin sa mga customer pati na ang ilang mga supplies ang ginadulong naman sa Ibi Magalona sa isa ka recycling plant nga naga-convert sa plastic into monoblock chairs kag iban pa nga mapuslanon nga mga bagay. Nga ka mga sunrocks, dito mo na naman ginadulong sa Subay Marketing. Sa Ibi Magalona, yes, ang ginapakubra nila mga monoblock, yes, no? Yes, Gadulong ka muna to. Yes, gadulong. Kadamo ka mo mga bottles, sir, mga plastic bottles. Kaya ang tungod, ang ginapangbilid sa guest, meron ano yung MRF, ginatipon namon. At the same time, ang samon nga laundry, ang mga sunrocks, ginapanglibyan namon, kaya ginadulong na. Bangod sini, napahagan-hagan na sa resort ang ilang nga basura. Para sa ila, kung ginasunod man ini sa ibang pagid nga resort, mas dako gid nga bulig sa palibot. Pila na ka mga awards ang nabaton sa resort bangod sa sini nga mga practices. Isa na abi ini ka pa-contest sa tanan nga mga departments sa idalom sa Negros Occidental LGU para mabuhinan ang basura sa mga tanatapan sa gobyerno. Romeo Sobaldo para sa Digicast Negros. Of course, kita naga-shout out sa ating mga live viewers. Hambal ni Jocelyn Loquero, good afternoon. Digicast team, good afternoon man sa imo. Kay Jubeya Yap Janala, good afternoon, Miss Barbara and Digicast Negros.
Suki gid ko sang Digicast Negros halin pagsugod sini. Thank you, ma'am. Kay Mirna Garrido Clavel, good eve, Digicast NIR watching from Payao. Gloria Bantigue, good afternoon, Digicast. Kag Ma'am Barbara Mijares, watching from Pulupandan. Mayang hapon man sa taga Pulupandan. Kay Panga RR Villas, hi RR, good afternoon. Negros, watching from Barangay Kabadjangan, Himamaylan City. Jezeri Garucha Hevero, happy Tuesday. Ka-Digicast, Ma'am Barbara, watching from Sarait. Pa-shout out kay Toto Shan Andre. Hi, Toto Shan Andre. Nishimuta Fedelina, thank you so much. Digicast Negros. Good afternoon man kay Sir Andre Tahonera. Hansley Cecil Alguna Mumbai. Good afternoon, Digicast Negros, NIR, Miss Barbara, kag Maria Fe Panaga Baredo. Good PM, Digicast Negros. Good PM, Ma'am Barbara, watching from Silay City. Mayang hapon man sa mga taga Silay City. Kagamoyado ang top 10 stories of the day, tubtubwas. Ako si Barbara Mijares. Mayang hapon.